This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Siguros ng Iloilo City Government nga mayara inisang close coordination sa mga malls kagiban pa nga mga business establishments sa syudad sa Iloilo agud nga mapasiguro nga mapatuman ang mando nga magsuksok sang face mask sa mga indoor spaces. Inigin pahayag ni Mayor Jerry Tranyas sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Sunod sa alkalde, nagpasalig man ang management sa mga establishmento nga mabulig sila sa pagpatuman sang pagsulundan kag pagpasiguro nga safe sa balatian ang mga pumuluyo. Dugang pasang opisyal nagapangyo maninisang bulig gikan sa media nga ipalapnag ang impormasyon angot sa liwat nga pagsaka sa COVID-19 cases sa Iloilo City. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Inisi ka bandarang Alex Escala, bandara sa Manila, Distant Beach, noong magkain ang mga